Malay LGU preparado na sa pagbukas ng isla sang Boracay sa mga turista sa madason nga semana. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento live. Daryl? Kate dungan sa ginalauman nga pagpadulong sa mga turista sa pagbukas sini nga Oktubre 1 ginpasiguro man sang lokal nga pamunuan sang Malay paagi man sa bulig sang nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno nga nakaplastar na ang tanan ilabi na ang pagbantay sa seguridad sang mga mapadulong sa isla. Ginpahayag ni Malay Mayor Frolibar Bautista nga nakahanda na ang COVID-19 measures sa pagbukas ng isla sang Boracay sa Oktubre 1 para sa mga turista sa guwas sang Western Visayas. 3 ka mga dokumento ang kinahanglan ni presenta sa mga turista antes makasulod sa isla. Ang negatibo nga RT-PCR test result, confirmed hotel booking kag online health declaration o kung QR code nga magaserbe pas ang mga turista. Ang mga establishmento sa isla mag-ooperate lang sa 50% capacity. In place na yung minimum health standards natin sa mga establishment, yung entrance nila sa Titipon o pasok ng Boracay. Agod ba sigurong seguridad sa isla nagpatikayan man sang 3 ka adlaw nga operational readiness exercise ang kapulisan, MDRRMO kag COVID Response Center. Yung talagang gusto magbisita at saka gusto din maging safety din ang malagong lugar na puntahan nila. So, at least maganda yung kung ano yung more stricter kasi we're talking of buhay kasi ng tao yung ano natin ngayon safety. Sa karon malapit 200 ka mga establishmentong nahatagan sang authority nga mag-operate sa isla sang Boracay. Kate abiso sang LGU Malay Aklan sa mga turista nga magsunod na lang sa mga pagsulundan, ilabi na ang pagpatuman sang health protocols agud malikawan nga matapikan sang COVID-19. Kate? Daryl, may limitasyon bala ang Malay LGU sa pagpasulod sa mga turista sa isla sang Boracay? Kate, wala man sang patod nga numero nga ginhatag ang LGU Malay Aklan angod sa kung pila ka mga turista ang sarang nila nga pasudlon sa isla sang Boracay. Apang nakahanda naman ang masobra 4,000 ka mga hotel rooms nga makaakomodar sa mga turista nga magasulod sa isla. Kag dugang pa sang alkalde, obserbahan na rin nila kung ano ang mangindalagan sang sitwasyon matapos ang pagbukas sang isla sang Boracay sa publiko. Kate? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.